Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Iloilo City Government nakabaton sang dugang nga mga seeds ka garden tools gikan sa Department of Agriculture. Antes pa man ang pandemya, naglunsar na sang programa si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga makabulig sa pang-adlaw-adlaw nga pagkaon sa mga residente. Ini among JPT EdEscape, pagpahamtang sang vegetable garden sa mga barangay. Halin sa napulo lang ka barangay, subong may 36 na ka mga barangay sa syudad ang mayara sang ila ka ugalingon nga vegetable garden. Sang damlag lang, dugang nga seeds ka garden tools pareho sang pala, rake kag sprinkler ang gintugyan sang Department of Agriculture para sa Iloilo City Agriculturist Office. Sa ato ni program walang JPT EdEscape, Edible Landscape, no? May mga madugang nga mga barangay. So naghatag sila sang mga rakes, sang mga spades, kag seeds, kag iban pa, mga sprinkler para makabulig sa aton nga vegetable farming, no? And dalian taman ni kay kadamo pagid sang mga barangay nga gusto mag-upod sa aton. Personal nga ginbaton sang alkalde ang ini nga mga agricultural supply. Para sa alkalde, dako gid ang mabulig sini para sa JPT EdEscape program. Kapigado bala ang mga barangay ginawa man nila nga maka-provide sila sang dugang nga mga utan para nga makaon sang aton pumuluyo. And kadako sini sang nabulig, and we are very happy nga kadako sang support sang aton DA. Sa masunod nga simana, maiga patigayon nga 3-day training orientation para sa mga dugang nga mga barangay nga luyag magpahamtang sang ila communal garden. Pagatudloan man ang mga ini sa pagsagod sa mga manok kag tilapia bilang panugod sa ginaduso nga integrated farming sa mga barangay sa syudad. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Kapin 49,000 nga mga kabataan ang nabakunahan sang City Health Office. Masobra 49,000 na kakabataan ang nabakunahan kontra polio, measles kag rubella para sa nagaedad 5 ka tuig panubo. Ini ang lihok sang lokal nga panguluhan agud mabatuan ang makalalaton nga balatian. Target sang Iloilo City Health Office nga mabakunahan ang 95% sa kabataan subong nga tuig. Ang ato nga target nga kabataan yung inong bakunahan is a projected initial population. Para sa measles, the German measles, we have a target of 37,647 children. And sa oral polio, we have a target of 43,994. Ang ato na nabakunahan sa measles to German measles is only 10,771, and that is 28.6% of the target population. Sa polio, ang nabakunahan natin is 12,591, and that is 28.6% of the target population. So the same sila ang percentage. Sa mga fixed kag temporary site, ginapatigayon ang immunization. Ang mga fixed site makitaan sa mga main health center, samtang ang temporary site pwede sa gym, chapel, barangay hall kag eskwelahan. Ang iban nga mga health worker nagakadto sa tagsa ka panimalay agud mas mahapos ang pabakuna sa mga bata. Okay, so ang steps or process during immunization, we have 5 areas for immunization. Ang first area, dira una nagakadto ang nanay kag ang bata sa triage kag sa screening area. Dira sa first area, dira gina-screen ang nanay kag ang bata kung may mga COVID signs and symptoms. Kung may ara, ina-refer tayo sa ating papers. Kung wala, they will proceed to the second area, that is our registration and the waiting area. So, diri sa registration and waiting area, pwede din kita kakandak health education. Health education para sa COVID-19, kung ang mga benefits kung kita mabakunahan. Sa mga sites ng immunization, may mga pahanumdum man nga ginahatag para sa mga ginikanan antes bakunahan ang ila kabataan. Ang mga nanay, hinahambalan manamon nga magdala sa immunization card sa kabataan
And dira, ma-check natin kung ano pa bala ang kulang nila ng bakuna nga nalipatan ni nanay. So dira na natin makahatag ang health education sa registration kag sa screening area. Third area is our vaccination area. Dira na ginabutangan ng kabataan. Fourth is the recording area. Sa recording area, dira na ginabutangan ng finger markings. No, the present election, ginabutangan marking sa left side sang hand. Ang left pinky dira mark kung nabakunahan na siya sa measles kag German measles. Kaya sa right index finger, dira markahan kung nabakunahan sa sang polio. Dira naman na din gina-issue ang vaccination card. And ang last and fifth area is our monitoring area kung may adverse effects following immunization. Panawagan ni Dr. Anceno sa iban pa nga mga ginikanan. So aton sa mga ginikanan, kung mga nanay, dira at mga caregivers, yung balantay sa mga kabataan, kung may ara pa dira ang nawala pa na napabakunahan, dalon naton sa atong pinakamalapit nga health center para sa duga nga protection sa measles, makaiha, at sa polio. Hindi kita magkahadlok kay bisan ang atong private pediatricians and even our halangdo naton yung Mayor Jerry Petrenias nagka-support sa kini nga supplementary immunization activity. Kag nag-encourage sa pagbakuna sa mga kabataan. Tungod, agapati kami nga ang atong bakuna ginahatag are safe and effective. Pebrero 5 sininga tuig nagsugod ang immunization kontra polio, tipdas kag makaiha. Ini ang magalawig tubtub Marso 5 sininga tuig. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.